If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Ang Naisyaga Channel Blind Drama Production magadulong sa inyo sang isa ka obra maestra, isa ka drama sang paghigugma nga makatalandog balat syagon kag akon ginating uluhan ang Sumpa. Hindi ako magsugot nga ikaw lang nga ahaw isa ka hardinero mapamana sang akong bugtong kag palangga nga anak. Ano gid bala ang ginalagas mo sa bata ko, lalaki? Don Pacondo, palangga kong anak mo. Tagbisan na ng matabo. Ipakigbato ko siya. Ang tanan himuon ko para makita mo kung ano ko siya kapalangga. Butigon! Kwarta ko lang ang kinalagas mo, lalaki. Ang puder lang. Kag hindi ako magpate. Amo nang kalaway sang anak ko. Palangga mo. Kag ikaw may hitsura. Hindi lipod sa pananawan mo, lalaki. Hindi gwapa ang anak ko. Wala na ginabasihan sa itsura, Don Pacondo. Ang masiling ko lang, palangga ko siya katama. Magwardya! Don Pacondo! Oh, Don Pacondo! Kuhanin yung lalaki ngayon eh. Kagipalayo sa akon. Ginasumpa ko, Don Pacondo. Palangga kong anak mo. Palangga kong anak mo, Don Pacondo. Mia! Magpalapit ka diri, Mia! Daddy. Ano bala ka matuod? Nubihanay na bala ka mo sang aton hardinero? Dad. Palangga ko siya. Ayhan! Palangga mo siya. Pero ang lalaki ayhan ngayon na. Palangga ka bala niya? Nagahigugmaanay kami, Daddy. Nagahigugma? Pues, pamatudan ko ina. Madamo ko sang pagtilaw ngay hatag sa lalaki ngay na. Kag kun mapasaran niya ang mga pagtilaw ngay hatag ko, dira ako makasiling nga ginhigugma kag niya. Hala, biya na. Kag sulod sa kwarto mo. Daddy. Don Pacondo. Don Pacondo. Anong ginadali-dali mo, Igsor? Kwan. Don Pacondo. Kagaina sang aga. Gintawag ako ni Ika. Ano naman ang ginbalita ni Ika sa imo? Ha? Pabalon ka kuno, Don Pacondo. Pabalon sang ano? Pabalon ka. Nga naglaya sinday Mia. Nagupod siya. Nagupod siya sa hardinero nga to. Nagupod siya. Ano? Pangitaan ninyong anak ko. Sir Vergüenza. Pangitaan ninyo! Hindi ka kita rin mag-inursol sa akon, Mia. Nga nagupod ka sa akon.
Palangga ko ikaw, Mia. Palangga ko ikaw. Palangga ko man ikaw. Roger, bahala na ng matabo. Ikaw lang, kag ikaw gid lang. Mia, salamat gid. Madamo gid nga salamat. Tungod gan palangga mo ako. Madamo gid nga salamat, Mia. Ato sila! Ay, libutin ninyo! Libutin ninyo! Libutan ka! Ato sila! Mia, dalagan Mia. Roger, Dalagan, ara sila. Maguna ka. paano ka? Bahala na. Roger, gintiro ka. Mia, palangga ko ikaw. Bahala na. Una na, Mia. Mayo kay gindala ka kinila din Bisan natiruhan ka na sa mga tinawo ko, pero ginapakigbato mo gid si Mia. Doon pa kondo. Bahala na. Palangga ko siya. Bisan ginsumpa ko na kamo. Ang matuod nga nagahigugmanay. Hindi makadulot ang sumpa. Doon pa kondo. Bamatudan ko'y nasa imo. Bisan patsyon ko ikaw subong. Bisan patsyon mo ako subong. Hindi na. Makadula sa pagigugma ko sa anak mo. Hindi ko anak si Mia. Daddy. Oo. Hindi ko ikaw anak. Ginprotektahan ko ikaw tungod palangga ko ikaw, Mia. Ginpadako ko ikaw. Yung ginapangako ko sa kaugalingon ko nga kung matubuan ka na sang buot kang magdalaga ka. Pangasawon ko ikaw. Pero wala. Ang hardinero pangining kinigugma mo. Gani, wala ko sang mahimo. Patsyon kong lalaki nga karibal ko. Daddy, hindi. Sige. Kunin ang makapalipay sa imo doon pa kondo. Pati ako. Karon, napatay na ang hardinero. Wala na ako mahimo, Mia. Mga tamo, mga tinawo ko. Doon pa kondo. Itapok ninyo ining hardinero. Kagpresuhan ninyo si Mia sa iyang kwarto. Matuman doon ba kondo? Wala naman siyang pulos ng kabuhi ko. Mayo kay may pisi dire. Roger, ulat ako. Ipakabit ko ini. Ihigot sa liyog ko. Miyakon ka na. Wala na sang may makagaw pa sa imo sakon. Sudlon ko siya sa kwarto. Ay na, karon malumpat ako.
Hindi! Nagabitay na si Mia! Oh, Mia! Oh, hindi! Nagikog siya! Mia! Mia! Palangga ko! Mia! Kag diri natapos ang amon kasaysayan. Nagapamatuod gid lang nga ang pakigugma hindi mabalabagan bisan sino. Kag hindi mabalabagan bisan ano. Ano man nya klase sang sumpa kung ang nagbatsyag matudtuod hindi gid mapunggan. Napatay si Roger kag napatay man si Mia. Nga nangin malipayon kay ilan na pamatud-an nga ang paghigugma hindi maguba sang isa ka sumpa. Bugal nga ginadulong sa inyo sang Naisyaga Channel Blind Drama Production. Ako si Hilandan nagasiling nga kung naman nga may ara ka karon imo ina iga kalipay agud nga kon madula na ina hindi ka na magmahay. God bless sa tanan-tanan.